komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Kagkaroon, yari ang balita, banat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Odto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw. Sang Webes, ika-5 ng adlaw sa bulan sang Disyembre teg 2019. Magainop na naman kita, tubdob kita sa taknalaw na media sa pagtulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Mga balita nasyonal, gikan naman sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Canton. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama
drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Mayara kita 19 na lang kadlaw ang nabilin kag Christmas Day na, samtang 26 días na lang ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Launching kag Memorandum of Agreement signing sang Negros 3rd District Coastal Resources Management and Development Council ginpatigayon sa Kapitolyo subong adlaw. Samtang balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Dale Salazar, DILG Bacolod ginapabot nga magagwa na ang bagong Memorandum Circular angot sa clearing operations subong bulan sang Disyembre. Balita sa Bacolod City Police Office, balita ni Aksyon Eric Magbanwa, inimay kang tanan sa resulta sang shabu nga ginpadala sa PNP Crime Laboratory. Ginahulat pa sa police station ay tagod nga gamiton ebidensya sa pagpasaka kaso batok sa suspitsado nga nakuhaan sang kapin 3 milyones o 3.2 million pesos nga balor sang shabu. Balita naman sa kay Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Philippine Army sa probinsya doble alerto sa nagailapit nga anibersaryo sang Communist Party of the Philippines New People's Army o kon CPP-NPA. Balita sa patrol, we have Aksyon Alvin Grava. Pila ka mga opisyal sang Barangay Purisima sa Banwa sang Manaplan nagka-question sa liwat nga pagkutkot sang BMC Distillery sa ilang nga lugar. Balita naman sa kay Aksyon Art Hopon sa Special Assignments. Product Standard Monitoring sang DTI Negros nagapadayon sa dalagko nga mga department stores sa good nga mapasiguro nga di kalidad nga produkto ang ginabaligya ilabi na ang Christmas lights. May balita man kita sa bahin sang Negros Occidental sa palibot sang probinsya sa syudad sang La Carlota. Igabalita ni Aksyon Percival Villamor, duha ka mga persona arestado sa may bust operation, ginpasakana sang kaso. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, duha ka mga improvised nga shotgun nga may mga live ammunitions, gin-turn over sang isa ka barangay kapitan sinigid lamang ngaga. Samtang sa balita naman sa syudad sa San Carlos kag Calatrava area, upod kay Aksyon Arnolfo Salmorin, CPP-NPA nagindeklara sang LGU sang Banwa sang Calatrava bilang persona non grata. Samtang sa aton sini nagapangunang nga mga balita nasyonal, Presidential Task Force on Media Security naghingyo man sa Korte Suprema sang live coverage sa promulgation sa Maguindanao Massacre. House Speaker Peter Cayetano nagsumiter sang hosting bid para sa 2030 ASEAN Games. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:10 ng aton oras. Mga detalye mabatian sa dirigi lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinayarihan ang resulta sa aton sining Small Town Lottery o Coristiel sa sining adlaw sang Huwebes, December 5, 2019. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 15 kag 33, liwat 15 and 33. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw.
Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos na. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
pinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran. Nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:08 na o las 12:18 na nga aton oras. Kadasig lang sang orasan ta ba? Why pataga take off? Sige lang, okay lang na siya. But before sinaugaliyon tabag tumar sang DTX 500 capsule, kayang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties sa munisang charantin nga nagapanubos ang glucose, visin nga nagakontrol sa imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo DTX 500 capsule. Mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man ina mabakal online o kung pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang sang mensahe, mag-order via Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:19 na. Sako-sako unta ni Aksyon Dorel kay para makarami kita. Dili kita sa balita na gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod si Aksyon Dorel Cabato. May gangtanan sa Presidential Task Force on Media Security nagahingyo man sa Korte Suprema sang live coverage sa promulgation sang Maguindanao Massacre. Kag House Speaker Peter Alan Peter Cayetano nagsumiter sang hosting bid para sa 2030 Asian Games. Amin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari si Aksyon Dorel Cabato sa detalye sa ni Aksyon Dorel. Action Rex antes ang mga detalye balita national nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Diri kita na sa weather update kay man base sa pinaka-latest nga weather bulletin sa nga Pag-asa as of 8 a.m. kay nasang aga nakagwa na sa par si Bagyo Tisoy nga una nangina tropical storm kag karon tropical depression na lang matapos makagwa sa Philippine Area of Responsibility. Ini siya ang katapusan nga nakitaan sa 700 kilometers west-northwest sa nga Coron, Palawan ara na sagwa sa nga par. Tigi na paabot sunod sa Pag-asa nga within 24 hours mangin low pressure na lang ining City Soy. Sa ato na balita national,
Formal man nga nagpadulong sa Korte Suprema ang Presidential Task Force on Media Security agod hingyon ang pagpatigan sang live media coverage sa ginabantayan nga promulgation o kung pagpanahog sang desisyon sang Korte sa kontrobersyal nga Maguindanao Massacre case. Sa duha ka pahina nga sulat ni Undersecretary Joel Egco kay Court Administrator Attorney Jose Maidas Marquez nga may petsa Disyembre 4, 2019, ginhingyo sini nga mapaboran ang live media coverage sa mga government communication agencies kang isang PTV4, RTVM, Philippine News Agency kag PCOO. Pathag diri ni Egco isa ang Ampatuan Massacre sa mga kaso nga ginatutukan sa Presidential Task Force on Media Security, labi pa nga kalabanan o kon 32 sa mga ginpamatay sa massacre sa Nobyembre 2019 ang lunsay miyembro sa media. Una na nga nagsumeter sang petisyon sa Korte Suprema ang nagkalain-lain nga media organizations kang isang National Union of Journalists of the Philippines, Center for Media Freedom and Responsibility, kag Philippine Center for Investigative Journalism o kon PCIJ agod hingyon ang open coverage sa isa ka landmark decision sa ginakabig pinakamasilid na election-related violence sa maragtas sang Pilipinas sa 2009. Gintanana sa QCRTC Branch 221 ang promulgation sa mga kaso sa Camp Bagong Diwa sa syudad sang Taguig sa maabot nga Disyembre 19. Nagpadalaman sa CQCRTC Branch 221 Judge Jocelyn Solis Reyes ang Quezon sa notice of the promulgation sa mga partido sa kaso lakip na ang mga himata sa mga biktima. So inikaron ang ginabantayan sang tanan ang natalala nga desisyon sang ining kaso nga madugay na action next ginasinggitan ang hustisya. Sa no ganina? Sa December 19. 19. Yes, amo ginabantayan karon action Rex. Webes. Yes, ako kalendar din. Webes ato. Ato gala. Sige. So, inaaton nga kabay pa nga makuha na gid ang hustisya action Rex. Sa iban nga balita national, nagpahayag sang kagustuhan naman si Southeast Asian Games Organizing Committee o FISJOC Chairman kag House Speaker Alan Peter Cayetano nga magbid ang Pilipinas para sa hosting sang 2030 Asian Games. Suno kay Cayetano, magakonsulta pa siya kay Presidente Rodrigo Duterte angot sa amoy nga plano. Ini ang pahayag ni Cayetano ang kasunod sa nga suhestyon man ni Olympic Council of Asia Vice President Wei Jizong sa nga China nga mag-host ang pungsod sang mas dako nga sporting events bangod sa madinalagon nga hosting sang 2019 Southeast Asian Games. Suno kay Cayetano, mas manami ang pag-host ng Asian Games bangod hindi ginakinahanglan nga yara sa isa ka lugar ang venue bangod mahimo suno sa iya magtukod sang sports facilities sa Luzon, Visayas kag Mindanao para sa among mga hinampang. Dugang pa sang House Speaker, dako nga bintaha man sa pungsod ang hosting sang sports competition bangod nagapasulod ini sang kwarta kag trabaho. In kaso magdaog sa plano nga pagbid ang Pilipinas, ini na ang ikaduha nga kahigaynan nga host ang Pilipinas sa Asian Games matapos inigin patigan sa pungsod sa tuig 1954. Galing nga kadugay pa, Gani, man action Rex. Na hindi pa reading Philippines sa hosting sang kasubong Senado. Pa reading naman sa aton sa ano di ganing subong? Southeast Asian. Southeast Asian. Daw ka-okay naman subong. Gani man. Mga kakulangan pa? Ate, balantaran na action Rex. Kay may mga gambal nga dako na gani kuno ang gasto sa 11 countries pa lang nga Southeast Asian. How much more sa Asian Games nga 37 countries na action Rex ang magakompete sa amo nga sporting event. So balantaya man nato na. Samtang sa update sa aton nga SEA Games as of 11 a.m. Today, December 5, 2019, nagapanguna sa gihapon ang Pilipinas nga may 56 ka gold medal, 42 ka silver medal, bronze 24 ka bilog kag total nga 122. Nagapangduha naman diri ang Vietnam nga mayara sa 28 gold medals, 32 silver medals, 36 bronze medals kag total nga 96 medals. Samtang ikatatlo Indonesia nga meron sang 20 ka medal. Damo man ang Vietnam, no? Yes, actually galagas man. Puro kabay pa. Ang Vietnam na mo na singunang gikadtuan mo, no? Ay, kala. Wala na dayon action next na scam. Yes. Kaya ang ikatatlo action next Indonesia, 20 ka mga gold medal, 27 ka silver, 30 ka bronze kag, total nga 77. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Kabat, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Dorel Cabato. Ay, perti si Vietnam ang itsura yan mo. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:26 ng aton oras. Standbyan ay sa report ni Action Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office kag sa iban pa nga mga action reporters ta. Unahon tanay si Action Alvin Graba sa aton sining Upland Dakop kay may nadakpan siya sa sining Oddo din siya subong nga area ni. Hibaloon tawi Action Alvin Graba sa aton sining Upland Dakop promo. May nadakpan ng aton sining patrol ara na siya. Action Elbar ara na siya. Kung way pa siya patirahon tanay si Action Alvin Graba. Si Action Brian Morden kay daway pa man siya. Sige si Action Brian Morden anay. May kangtanan sa sining palayag sang Philippine Army sa probinsya. Dobling alerto sa nagahilapit nga anibersaryo sang Communist Party of the Philippines New People's Army. Yari ang countdown sang report ni Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye, Action Brian. Action Rex, double alerto karon ang Philippine Army diri sa probinsya sa Negros Occidental. Bangod sining nagahilapit na isa 51 na anibersaryo ng CPP-NPA diriya sa Pungsod, Pilipinas. Action Rex. Pero diri kay Brigadier General Benedict Arevalo sa 303rd Infantry Brigade dito sa Negros Occidental. Ang ila sining alerto karon maskin pamaskog pagida kag bisan wala sa anibersaryo sila ang nagatigayon sa opensiba. Hindi gusto ang Philippine Army at Sunrex na sila pa ang atakon sa sila ang mag-attack against rin katapong sang CPP-NPA. Halin ba sa nagliligan, may mga pamahog naman sila nga nabaton. Ganyan pinay-plano ang NPA na magpangatake sa mga barracks, sa mga detachment abi, at inabiragin sa mga police stations sa probinsya sa Negros Occidental. Kason ng Philippine Army sumundan ang PNP nag-isagin sa pilyang hatag sa kasiguruhan sa ila siring mga operations. Sila binagin sa mga kapulisan na nagalabay sa highway action record isa nga mayin or nagkabiktima iya sa pagpang-ambush kag kung isa may kakalamat ay good next. Haring palayag ni Arevalo Angot sining. Tuloy naman tayo, hindi naman tayo nag-let down ng ating guards. So tuloy-tuloy tayo kaya kung makikita natin yung mga enkwentro natin October, November ay tuloy-tuloy yan. So hindi natin pinapreparahan yan talagang ang aking utos nga, di ba, tuloy at saka kailangan maging agresibo ang tropa para hindi nga sila makagawa ng karahasan. So yan ang ginagawa natin, tuloy-tuloy lang natin yung ganitong posture natin and hopefully be able to prevent them from conducting atrocities. Kasi pag nag-anniversary sila, kung sila may pinapakita may mga accomplishments sila in terms of their tactical offensives, yan ngayon ang ating titigilan at magiging agresibo pa yung ating tropa na tugisin itong mga grupo na ito. Aminado Action Rex Arevalo, ang mga barangay pag-inabiri sa probinsya sa Negros Occidental nga tiniran sining CPP-NPA. Kapisa na damo na sila sa mga barangay ito na sulod kag na-neutralize sa naman nga grupo ngayon. Pero may barangay pagid na di patinuan pa nila subong nga masulod man ang area. Inang balita gikan sa Philippine Army, Actor Brian Morden nag-report una sa balita sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Radio Philippine Standard Time. Plus 12:30 ng aton oras. Standby anay sa iban pa nga mga action reporters ta. Kay si Action Alvin Graba may nadakpan sa aton sining Upland Dakop promo. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan? Upland Dakop promo.
Yari na siya, mga ka-aksyon sa aton sining nga upland ako promo. May nadakpan na siya. Sinong nadakpan niya sa sining nga udto? Aksyon Alvin? Aksyon na Rex de Reseria sang Purok Sumil 2, Barangay Bata, imugid nga programa ang ginapamatian Aksyon Rex. Tiway naman sa pamatian ng ibanda. Oh yes, Aksyon Rex kantong pa. Pero ang aton sining nga kondre kay Gauro istorya ning Mag-Iloy, samtang nagapanginamin diri sa may iskinita o kung iskinita. Sa may patwalk bala Aksyon Rex. Diri sa area sang Purok Sawmill, barangay Dinadampi sa Sawmill man? Sa Sawmill, urunahan Sawmill 2, urunahan sang barangay hall bala Aksyon Rex. Okay. Oo. Mani ang lugar nga aton sining ginasulod Aksyon Rex, no? Sa may area, may patwalk lang diri, pahangin ning Mag-Iloy. Gapahangin? Gapahangin ka mo nay? Samtang kapamati. Ba. Samtang kapamati si Inday, ang bata mo ni. Kala mo gano'n, Inday? Joanna. Si Inday Joanna. Pila ang edad ni, anong full name mo, Inday Joanna? Joanna Nerha. Ha? Precious gali. Ay, Joanna. Joanna. Ano? Precious yung ayo. Precious. Precious ang hayo. Yang totoo, Joanna. Joanna. Nerha. Sino Inday Joanna Nerha, pila ang edad mo, Day? 24. 24, hindi gano'n ginakulbaan ka? Ginakulbaan. Sinong dakpon mo daw? Ari siya, si nanay kag si Inday. Si nanay dakpon ta, pero bata mo, dakpon ko man karon ha. Nay, pila edad mo, Nay? 66. 66 ka na. Ganay ka mo ni nanay mo, sa bata mo ka pamati, ha? Sige, nanay, ngalan mo ka ni Nay? Lolita. Nerha. Si nanay Lolita Nerha, no? Sila na edad mo, Nay, 66 ka na, no? Nay, natuhan ka mo biga pamati sa Aksyon Radio Bacolod. Ari, Nay, ang imong premyo na yo, uyate, Nay? Ari, Nay. Sige, oo. Bali... Nga daw nahuya na siya? Nahuya si nanay. Nay, makakita ka? Hindi. Ay. Pero maupalang ko lang kung sila ka bilog. Ay, bilog ning nahatag ko sa bilog bilog. Bilog na. Tanan bilog na, na. Nay. Makakita ka? Hindi gani. Bulag ka? Hindi siya kakita. Bulag ka, Rex. Okay. Hindi nakakita si nanay. Ang mga apo na nga sa tupad mo? Nakita. Kakita na yan. Sinong pa pwede da nga makaisip sila da? Sinong pwede makaisip sa iya? Okay, tama, lola mo ni? Ha? Oo. Pila ni? 500. 500. Para kay lola, 500, no? May regalo man kami sa imo, Nay. Ari, Nay, gikan sa Tagipusoon, sang Aksyon Radio. Ano ni? Ano ni siya? Sige, nawiya man ang mga bata. Nay, regalo na ya. Ano sa regalo na? Yate, Nay. Oo. Ang bata mo ning isa, tupad man, no? Ina, Nay, para ni sa Paskwa. Regalo sa Aksyon Radio Bacolod sa imo, ha? Salamat. Bata mo, ano pangalan, di ba? Salamat. Si Joanna? Joanna. Si Joanna. Sige, Joanna. 24 years old. Huwag na mga klaseng kabataan, ha? Huwag ka mo klase? Ano? Na-booking sila. Dahil lang sila kayo nag-absent sila kayo makadto kada subong eh. Nanyaga lang. May klase ka mo. Wala klase. Wala ka naman klase action na, Rex, no? At sige, nay-ara na ang imong regalo, kagang of course, bibisan gamay lang, pasalamatan mo lang, no? Gikan sa Aksyon Radio. Ano mabang mo, Nay? Madamo gid nga salamat sa Aksyon Radio. Sige, Nay, salamat bata mo. Ano ni siya, makakita hindi? Hindi. Ha? Hindi ba? Hindi ka man makakita? Kasi Rex, bulog lang siya. Gani. Hindi nag-iloy. Pero permi ka man ka pamati sa Aksyon Radio. Sabal ko wala mag-drama. Kabalo sa mga drama?
Action Rex, sagad ko rin siya magdrama. Oo. Bulag. Sampol? Bulag? Anong sige, title? Anong title? This is my life. This Ang is my pinaka- life? This is my life. Ikaw bi ang lucky da bi actional bin ikaw ang lucky bi siyang baye kay ga tisingan to bi Nga kadlaw ka ikaw ang lalaki sa This is my life. Siyang babae. Sige be. Sige, sampulan ko na. Subong sini. Subong sini. Sa ikaw. Ano number mo? Ba? Arera. Love, love, love. It's what you make it. It's what you make it. It's what you make it. Ikaw? Ikaw, isa ka bulag? Inutil? Anong magaw sang tanan nga ari sa akon? Agawan mo sila sa akon? Sino ka? Ha? Oo. Bulag ako. Inutil sa panulok mo. At ang hindi ako parehas sa imo. Oo. Ang tanan-tanan ara na sa imo. Kasanag, katahom, manggag, tanan ka, ara sa imo. Nga na sinigalig kagkulang. Kagin agaw kong tanan-tanan sa imo. Inatawag ba ko sa diskusyon mo? Ina ang ari sa akon, nangara sa imo. Sa isa-isang pangarap. Ba? Duha ka tinungag lampangan sang panahon. Malapuasan nila ang ilat kabuhi. Sino ang mas pinalagon. Tiyutik ko sa mga bituon. Isa naman kamataong makasaysayan diri sa atin sa latuntunan. This is my life. Isa naman sa produksyon sang MBC Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Action Radio. Wow, pwerte. Pwerte. May premyo di sa kay Action El Rey kay Action El Maro? May premyo siya kay Action El Rey. Kay Action El Mar. Action Rex. May premyo man siya. Pero... Dudangan ko. Gaan mo lang kung danay? Gaan ko siya danay? Ari, pagkita Action Rex, Sino pagkita? May ihatag pagkito sa iya kay sa iyang the best nga talento sa drama. Okay. Anong yatag mo? Kwarta man. Money man? Oo, money man. Atagin na da. Oo. Pila ni? 200. Wow. Pwede na Action Rex, no? Pwede na. Sige. Terrible man, no? Na. Oo. Sino na ngalan niya gani? Anong pangalan mo liwat gani? Joanna. Joanna. Pero ang tutod niya nga pangalan, hayo niya ni Joanna? Ituod yan ang ngalan. Joanna. Precious ang ayo. Precious ang hayo niya. Pero ngalan niya nga tutod si Joanna. Si Joanna. Thank you, Gigi Joanna, ha? Sa This is my life nga presentation niya. Salamat din sa Action Radio. Sige. Action Rex. Action Rex, Action Rex Kantong. Salamat kita. Salamat kita. Sige, Action Rex, no? Si Inday Joanna, kag si Nanay. Grabe, no? Makatalandog balatsago, ni? Lolita. Si Nanay Lolita. So, rekta dari Action na Rex area sang Purok Sawmill 2. Barangay Bata, ang ka-action nyo. Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Tubtob saliwa, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati o plan dako promo. Ayos, congratulations kay nanay dira sa Barangay Bata, ha, kag sa apo niya sini nga bisan paano nag-share sang iya sini nga talento sa patag sang pagdrama. This is my life tunggin share niya Portino. Action Radio, Philippine Standard Time, last 12:40. Bantayan ang dugang sining mga papremyo ni Action Alvin Graba sa aton sining Upland Dakop, mga ka-aksyon. Bantayan ninyo sa pagbisita sa aton sining patrola. Kadtuan tang report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center.
Ini may kang tanan sa palayag sang DILG Bacolod, ginapabot nga magagwa na ang bagong memorandum circular angot sa clearing operations subong nga bulan sang Disyembre. Yari ang kaundan sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex ginahulat sa karon sa Department of Interior and Local Government o kon DILG diri sa may Bacolod City ang panibag-o naman nga memorandum circular sa pagpatuman ini kung paano ma-sustain ang clearing operation sa mga pampubliko nga dalan nga may mga illegal structures. Action Rex sa pagpakig-angot naton kay DILG Bacolod Director Joy Marides Madayaga sunod si Action Rex ila ginapaabot nga magwa ang bago nga pagsulundan nga magasentro kung paano masiguro nga hindi nga magbalik ining mga naapektuhan sa clearing operation. Action Rex no magluwas no kay Madayag nga quarterly na ang pag-submit sa report sa clearing operation. Sa memorandum circular man mahibaluan na ang dugang nga mga policies nga gapatuman sang DILG National. Sa karon sa kay Madaya ginatugyan sang DILG sa mga barangay officials ilabi na sa mga kapitan ang monitoring sa mga illegal structures sa ila nga nasakupan. Kung madumduman Action Rex sa bulan sa October 2019 sang gin-inspect sang validation team sang DILG Iloilo ang compliance sa Bacolod kag nakakuha ini sang pasado nga grado. Ari ang tingog ni DILG Bacolod Director Joy Marides Madayaga. Gina-expect namon may bago nga issuance sa magwa. Issuance regarding sa naman. Issuance sa clearing na sa sustainability na. Naway pa namon maano kay dumidraft na suko wala pa ang final nga copy. Ang issuance mga mo siya ang quarterly nga submission sa report. Hindi guro ba sinibantag din nga instruction sa sustainability na siya. Iluwa sa sa quarterly na submission sa report kasi may ara pag kasi may nga dapat ang responsibility patag dito sa barangay. Oo. Ang mag-monitor, ang mag-sustain. Pero ang Bacolod ma'am kasi gidapon pa sa report. Si mga year-end naman wala pa kay year-end naman ang next quarter. September, October, itong katapusan. Kasi 3 months after naman, mga year-end naman, end of December naman. Depende sa circular nga manaong. Kung ibutang nila, kay kung wala, kaya mo to ang isa ka commission, isat nga ihatag sa barangays ang responsibility to sustain. Action Rex na batian ang tingog ni DILG Bacolod Director Joy Marides Madayag. Ang action nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:43. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan ang balita ni Action Art Tayhopon sa Special Assignments. Product Standard Monitoring sang DTI Negros nagapadayon sa mga dalagko nga department store agud mapasiguro nga di kalidad nga produkto ang ginabaligya ilabi na ang Christmas lights. Yari ang kaundan sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Rayon karon Action Rex ang monitoring kag-inspection sa DTI sa mga balaligyan sa palibot sa syudad ginulan lang mga dalagko agud nga pasiguro nga ang mga ginabaligya gina-display alin sa Christmas decor nga may lights sa tubtob sa Christmas lights hindi para makabutan sa resgo kon problema kon baklon sa mga customer. Ang suggestion diri ni Reginald Gutierrez nga mo ang DTI Negros product nagaserving nga mo ni siyang monitoring head. Sila nga dapat talawon nugid nga mayroon sa product standard nga mo ni ang isa sa mga basihan nga maayong produkto kay sa una sila nga ICC amo ning ginasunod man o kung basihan galing kay sa uli na-discoveryan nga may mga produkto nga gina-transfer lang iban nga ICC code nga bisan hindi para sa Christmas lights ginabutang lang para nga at least mabaliga kag ang laom sang nga manugmakal di
maayo ang quality. Sila nga mga barayon ini bangon nga timi ara paghapon sang nagabakal sang sila nga mga produkto, especially nga nagalapit ang adlaw sa Pasko kag tugtob sa katapusan nga bulan sila nga tuig. Yaring nga palayag ni Reginald Gutierrez sang DTI Negros. Sumunod ko ng mga malls na may igin katama, mga kayo nanghintang improve nga mga licensing nila. Sa una may mga fly-by-night, pakita ng mga ng mga Christmas lights. Buong halos nakita ko, tanan doon halos may PS license na. Mas strict ang control sa PS license kaysa sa ICC, kaya sa PS license yan. Tapos mo verify na yun, may license number na sa mong sabutang. Pero sa ICC hapos siya i-fake. No? Sa una, may mga fake mga stickers. Dayon, the worst pagig kuniban nga stickers. Lahat pang sayo, landa mo na. For example, stickers na intended sa laing pagdukto. Like for example, stickers sa mga bilya, for example, or stickers sabi niya para sa mga mga lighters lang. Legitimate na sa stickers, legitimate na sa ibutang da, for example, hindi mo ma-distinguish kung ano sa produkto o kung okay na sa kaya legitimate ang sticker mo. You will have to do a lot of researching. Kasi siyempre may Pero sa palayag ni Reginald Gutierrez sang DTI Negros ang kaaksyon nyo. Aksyon na tayo hukon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Balikan ta si Aksyon Alvin Graba. Balita sa Patrol. May gangtanan sa pila ka mga opisyal sang Barangay Purisima sa Banwasang Manapla. Nagda-question sa liwat nga pagkutkot sang VMC Distillery sa ila sining lugar. Nanong purpose ang VMC dira? Kay kun lang taon ta, anong klase sang kuaning ila ga pinagusto lang nisla na ila dota, pero hindi naman na ila dota da, ga pinagusto lang kakotkot dira. Kung anong kotkoton nila, way ta kay balo, pero sigurado basura kag tubig ang itampok nila nga tuman kabaho ga pintinsya ang mga taga Purisima. Ay ho, hindi lang taga Barangay Purisima ga pinitensya sila. Tungod sang baho, sinitin na tublag na ang mga pumuluyo kag ang mga barangay officials mismo sang Barangay Purisima. Pagkabal na ni nga porsyon. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, gina-question karon sang pila ka mga barangay official sang Barangay Purisima, banwas ang Manapla ang liwat nga pagkutkot sang buho agud himuon nga lagun dira sa area sang Purok Pili unhan ayon bala sang Purok Candelaria man nga barangay sa diin ang gina-question nila diri Action Rex liwat nga pagkutkot sang sining buho o kung dako nga buho ginakutkot nga wala sang permit o kung wala sa may ginpakita sa ila nga permit ka nga sining ECC o kung Environment Compliance Certificate nagikan man sa DNR and sa diin sunod diri kay Kagawad Brendan Bardon amo ni siya ang chairman sa Committee on Environment. Sino to? Si Kagawad Brendan Bardon. Bordon? Bordon, sorry no, Bordon. Oo, Brendan Bordon din sunod sa iya action na Rex galibog ang iya sining ulo bisan ng ulo nagalibog man ulo sa pinakamang barangay officials ina bangod yang wala pa gani na sulbaran ang isyu sang tuman nga kabaho nagikan suro sa alegasyon sa VMC Manapla Distillery Incorporated kag liwat nagkutkot na naman sila action na Rex now sunod sa iya kunti nagdiga siling niya 40 na to ka mga buho ang ilagin kutkot para himuon sining lagun. Subong sa area sang Pili nagaliwat na naman sila sa pagkutkot. Nanugid bala ang gusto nila diriya pa budlayan na gid ang mga pumuluyo sa piyak sining nga may issue pa sa ikaayong lawas sa mga pumuluyo. Now, dugang pagida diri ni Bordon nga nagligad nga simana nakita na nila nga ang liwat nga pagkutkot diri ginpangitaan kung ano ang mga dokumento diin halin ang dokumento diin wala gid action na Rex no bisa na isa kag
bangod sila nag-file naman mismo sila sa sulat kag petisyon. Actually, ang mga Pangulo yun nagpetisyon na sa sininga tinion kay nagapangabay sa Panguluhan ni DENR Secretary Roy Simato nga magpatunga na sa sininga problema bangod napadayon nga naga-create ini sa ila sang problema. Ang problema dira kay daw pamatyagan kung VMC dira, daw pamatyagan ko doga pinagusto lang. Why nila ginapamatian ang hingaing sang mga pumuluyo dira sa among barangay kung bala makamayo ini sang pamatyag sa mga tao da kag ultimong may mga edad dira ba kabudlay sang ginawa nila, Action Alvin? Yes, Action Rex. In fact, damo na gani ang nag-problema sa ikayong lawas kay nagligad Action Rex kung madumuduman mo, nagpadulong kita dito gali ginahimo ining nga 40 ka mga buho diri ginabutang ining mga slaps bala nagikan man sa among distillery o kung sa among planta kag mismo naka-experience gid kita Action Rex sa sininga tuman nga kabaho, especially kung nagabubo ang baskog nga ulan kag mainit nga panahon. Ito sa katinuntong nga klase sang obra na namin ay pangbubo sa ilang taludtod para makita nilang mga kwandra, mga ano na magtawag daw hindi takinsindi kung anong sitwasyon nga dra gidna nila ginahaboy ang mga materials nila halin sa VMC Oo, mo na ang sa Lunes suno sa iya lantaon ano ganina magtawag sina? Ang Action Rex? Ang ibo-bo dra ang tubig nga ano na? Ay ning mga waste bala, mga waste na gikan sa higko. Halin sa VMC, sa Vitorias. Oo. Dra na ibo-bo sa VMC sa Purisima. Oh, yes, Action Rex. Dira sila ibo-bo sa mga slopes da. Ang problema naman, kunti dira ginbo-bo ginahimo nilang stakan, ang resulta Action Rex ati ang tao mismo ipakarga nila sa mga tao da, sa mga pumuluyo dang perti nga baho da. Amo na ang pinaka-problema nila. Ba't na nung ginahimo sa mga opisyal sang Banwa? Ang barangay officials din to nagsulat to? Nagsulat sila Action Rex sa Panguluhan man ni Congressman Stephen Paduano sa abang likod kag kay DENR Secretary Roy Simato. Dapat ang pamunuan sang Banwa sang Manapla maggiho na dira. Oo, amo ning pinaka-importante diri Action Rex kay man ang ining problema suno sa iya masyado kag madugay na gid ini nga wala pa natagaan sang solusyon. May ginambal gani nila ang baho kuno sang aton lang naman ha. Baho kuno Action Rex sang dara sa distillery sa BMC. Ang baho niya daw kalamay lang. Daw kalamay para sila eh. Pero ikaw sa makasimho tabi, makapanimaho, ati hindi niya, lain kiniya sakit pasdughan. Ari Action Rex ang pahayag ni Kagawad Bordon. Magabot sila ang taga-BMC pa magkatulamon kung anong ila ginakutkot. Kay Wyman sila permiso sa barangay. Nag-ECC ni siya na? Wala pa sir. Why nakagi sa amon barangay ang ilang permit. Public consultation sir? Wala man. Bisan isa? Oo, wala pa na sila public consultation. Hindi mo na sila pwede makaimo kung wala sir sang ECC o Environment Compliance Certificate? Oo, mo Kaya sila sir yung ginpakita sa inyo? Wala mo kaya nga hindi na mo balaan kung gakutkot sila kung anong ilang ginakutkot. Nakakonfrontar ka mo diri sa management mismo sa PMC. Ano ginang rason nga makutkutin man sila, di ba? Why pa sir, why pa kay sa Lunes pa kami makumpronta sa BMC. Sir, kumusta ang baho subong? Perte kang baho Japon Perte makabaho pa yung pamagulan. Sir, ano ang tikang sir? Sang barangay council, isang barangay pulisima in relation diri sa tuman nga baho? Amon yung ginaano sa council subong ginapungkuhan namon para resolba ni ang baho bra nila. Amo na ngayon sa Lunes i-discuss pa ni namon sa ila sa taga BMC. Kaya ara sila kuno sa Lunes mag-session. Sino ang mabot? Mga engineers naman nagro nila kung attorney nila. Ini nga Lunes? Sa maabot nga Lunes Action Rex. Ini gani nga Lunes nga coming Monday sa December 9. Yes sir, sa December 9. Muni ang Lantaw-taw magkadtong taga BMC kang mag-explain sini?
O, i-check ta ni Action Rex kay ara man ko ng management. Ang management, posible, sunod sa iya, ang engineer. Katuntuhon nga klase sang obra na nga ginapapinitensya nilang tao da. May dala pa na abogado. Anong abogado, ipasinghot lang da siyang baho da para makuan nila, mahibaluan nila kung anong problema sa mga tao da. Hindi ka magdadala, abogado, marcha-marcha, mapakita, ay sus. Oo, dumduman ko pa ganito si Sir Jenny Mendoza Jr. bala Action na Rex. Isang pagpadulong naton dito, ginangkat niya gini mo. Mas mayo ni sa engineer, tagang abogada nila. Dito lang sila sa may pili na yon. Amo lang to. Patilaw sila, bisan isa lang ka 30 minutos kung di magsalakit dugan nila. Action Rex sa maning balita sa patrol, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Lantawon tani sa Monday, sundon tani ang problema sang mga pumuluyo dira sa area sang Barangay Purisima. Nanong nga klase sang pangabuhi ni man kabudlay. Ay oo. Amo na kung kaisa nga kung ang punto malang naton dring hindi masablagan ang kayong lawas sa mga pumuluyo dira, no? Bahala na kamo sang projects ninyo nga kung para sa tao ina, para gid na sa tao dira sa Barangay Purisima, pero kung para sa ikalain sang ila sining condition sa kayong lawas, hindi naman siguro nagakabagay nga sigihon tay na. Pangita man kamo solusyon, di kayo magpakapos lang kamo nga pangbutangan dira sang mga materials nga halin sa Victoria's Milling Company sa Victoria City dalon sa Bandua sa Manapla sa Barangay Purisima. Sus Marione sigarapon nami sinyo guro pa tumaron may tisi parang ang immunity booster ninyo mangin mabakod, no? May tisi mga kaksyon. Parang alkaline base nga vitamin C, ini mga kaksyon para gid sa mga tao ginaubo, ginakataro kag gina sipon man da. May tisi mga kaksyon. Ang kinanglanon ta, plus Santon Plus Herbal Capsule. Pampatunaw sa mga bukol-bukol ni sa kalawasan ta. Hubag, cyst, tumor, goiter, kag iban pa, Santon Plus Herbal Capsule. Kag may tisi. Amo ning duha ka mga produkto nga saranggid mapares kag makapamaayo sang kondisyon sa lawas ta. May tisi kag masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang sang mensahe sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga ka-aksyon ta, Malakay Finance Corporation, nanay ho, base kung nagkakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment, or car loan, pension, or stop sa Barangay 2, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Sa mga ka-aksyon tayo hindi magkalipat na lapit na lang December 7, Sabadong adlaw, ang Gensans Philippines Incorporated magpatigayon sang second bloodletting activity Dugo Mo Kabuhi Ko 2019 sa dinihiwaton dra sa Bacolod Living Water Christian Fellowship across lang sang GPI office yara dra sa St. Vincent Road, Barangay Tangob sa Disyembre 7, las 8 sa ngaga, tub-tub las 12. Second bloodletting activity ini ha. Dita pagkalipatan Gensans Philippines Incorporated ang magapatigayon sina. Action Radio Philippine Standard Time, launa impunto. May lang pag-monitor sa kay Yeye Lunedas sa Singapore, kag lakip man sa kay Sally Barnes, monitoring from Australia. Pwede si Sally Barnes. Sally Barnes.
Romy Alconsa, OTTG President, Board of Director President. Imelda Hamilo Babuanga, may lang pagpamati, Bangwanga. Imelda Hamilo Bangwanga. Correct na siya. Style Antonio Kadayday, may lang pag-monitor sa Purok Ventimiglia, Alihis. Kay Mero Rose Langgoy, may lang udto kay JR Cagnardo, Toto Explico, gapamati gid sila sa La Castellana. Meros Langkoy. Kay Josimong Caltorilla, may lang pag-monitor. Kay Toto Kasiple and pamilya Kasiple sa Alangilan, kag happy birthday sa mother ko, Marieta Kasiple. Sa kay Heaven, Edwin Pinida, kag paring kinalon sa gay, may lang pagpamati. Mary Lo Catinoy, kag kay Judith Pamposa. Judith Calves Pamposa, Kagawad Dimbong Jocampo, Mary Jane Saludares, Teresita Quinto, kay Heaven, kag kay Dempol Baquilar Mosquera. May lang pag-monitor watching from Kuala Lumpur, Malaysia. And Valencia Kinet, may lang pag-monitor. Geraldine Regala, may lang pag-monitor man dira sa kay Mama Gemma kag Papa Gelson Regala sa Odyong Moises Padilla. Kay Elizabeth Kiatson sa Cares, sang Bacor, Cavite, may lang pag-monitor. Kay Chutsi Santillan, kag kalakipman sa kay Inday Blaza, may lang pag-monitor, no? Ginatamayaw lang galinchot si Santillan, si Edwin Idka, Tabaw Sares family, kag sa tanan nga Mapari compound nga permi man naga-monitor. Ayos. And sa iban pa naton nga mga tagpalamati, pakaroon tanang niguro, kaya ka lang alang gid ko sa tiyempo. Ayo lang mga kaaksyon sa kay Raymond Ligaspi Pineda, may lang pag-monitor kag sa tanan-tanan nga naga-monitor man diri sa aton sining pagpangalagan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:02 na oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Napamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na naglig
nagligan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na, ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag
sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, 1:12. This time check is brought to you by Last Quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, 1:14 ng aton oras, 1:14 na. May lang pag-monitor kay paring Alex Payas dira sa Purok Paho 2, Barangay Estefania kag sa Payas Family. May lang pag-monitor. Ayos kay Aldrin Limaco, da may lang pag-monitor kag kay Reggie Valencia Tilanas kag sa mga vendor boys sa Barangay Villamonte. Katuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Resulta sang Shabu nga ginpadala sa crime laboratory. Ginahulat pa sa Police Station 8 agud nga gamiton ebidensya sa magpasaka kaso batok sa suspect nga nadakuhaan sang 3.2 million pesos nga balor sang Shabu kagabi. Yari ang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex Cantong, Merry Christmas in advance, Happy New Year to you, no? Dumayo pa. Dumayo pa daw. Temprano nga pamaskwaning mabaton ta na. Oh yes, Aksyon Rex, never expect none there will be.
Ayo di purma. Matumbo manggus kalipay ba? Oh yes, Action Rex, no? December is December. Christmas is Christmas. Oh, correct ah. Uy, gitu na. Ara. Ayo di purma. Ara. Pabuta lang wala. I like it. Dugay pa maglapit na lang 25 pwede na siguro. Oh yes. Pero mas Plakadlo na bilinda sa Christmas? Ang buta. Ayo di purma. 19 ah. Ba't hindi pala? Alimang tao. 19. 19 subong pa lang niya. Christmas na. Okay. 20 ni Sir Elre. May kinurita na diyang Basigin 19. 19 na. Ipiyo abi. May kurit na 20 pa. Kay 20, 25, 20 pa Sir eh, no? 20 pa? 20 kag 27 sa New Year's Day. Ay na. Oh. Okay. 20. Okay ah. 20 guwa tayo di purma. Pag 20 lang mabuti ang Pasko. Ang piho taya ang sa December 14. Oh yes, December 14. Dapat piho ng attire ta. Oh yes, actually. From 1960s up. Baho, no? 1950s da kung mayara pagid mas mayo. Anong 1950s nga mga attire aw? At yung mga bell bottom eh. Ayo di purma. Bill bottom nga Bill Uton. Oo, Bill bottom nga Bill Uton. Kay Nilmar kay Sir Elre kuno ni do. Kuan gini. Mabahag sila. Ati laban ayo di purma. Ang attire balasang mga bitcom. Ayo di purma. Mga katutubo na ito, mga atip la. Ati, normal na yan. 1960s? Oh, normal na yan nga mga attire. Oh, why naging ganun ni Gabriel lang? Why ginaputos na iya sa... Ayo di purma. Sa dahon? Sa dahon? Tayon lang ng dahon? Oh, yes. Tapos putson lang na iya? Bao. Oh, para hindi lang makita. Bao, daw, bang rosing iputos sa puso. Ayo di purma. Dorelino. Nami guru lang tamo, no? Ay, kuwapo. Ko pa tao kagin Action Rex. Ate, babala lang na. Ang kita, no? Nang buli mo lang mo. Why na na ya? Bali ang kuan eh. Igot-igot. Ayo di purma. Buli, hindi ka tiba manapin ang buli mo. ang ato banga mo na may happy Action Rex. Oh. Buli kita, no? Ang ginaya. Mo na? Oh, ang buli mo ito. Ayo di purma. Kaya na mo, no? Ang buli mo ito dito, no? Oh, gani na. May gulong tunay. Si Toto Alex to, linya sakit na maritiyan ta. Sino duha? Ni Eric B. Wala kita na. Sino niya? Ang mate ko Toto Alex. Ara. Why na yung problema? Anong yan ang mga produkto da? Ati sa paho. Dos paho eh. Ayo di purma. Amuning paho. Dos nga wala paho. Wala Dito paho, sila. no? Sa Barangay Estefania, bla? Meron lang ang dos ako. O paho, no? Kag paho. Dos. Gali ka? Ang paho na lapit na si Injan Mingo. Ayo di purma. Ang turok paho dos ya? Lapit na sa paho. Sa Carabao Mingo, no? Malang pag-monitor kay Mark Magbanwa, kay Tip-Tip Lerasan ho, and family. Gamatis lang? Monitor sila. Okay, si Primo Magbanwa ya? Ara man na. Ara ka Steady mamatisa? pulso na iya. Good, oh. Importante na nga... Steady. Ayo di purma. Ayo, steady lang ta. Te. Mano tanay? Ate pulit. Salamat din sa report mo. Kaya lang-alang, gigo sa oras. Man po ka ba si Karon Sapon, Nga mano? Hingagaw ang kaso nga... Di ko karong sapon madala. Ayo di purma. Ang sapon niya tayo malupan na yan, ang ampaw, no? Pero karon Sapon, sigurado, basi kung may ngagaw karon, mapagwa sang crime laboratory sang NOPO, ang gipadala to bla nga sampo sa Cebu nga nakuha kay Arlene Arnaiz to bla, nga nakuhaan sang 3.2 million pesos. Tisig ni Police Major Charles Sever, basi karon Sapon may ngagaw to kang mapagwa nila, may ngagaw man nila before 5 o'clock karon Sapon, mapasaka ang kaso kay ni si Arlene Arnaiz ni, daw mo nang pinakadako nga accomplishment ni Police Major Charles Sever, ang hepe sa Station Number 2 nga
3.2 million pesos sa ilang kampanya kontra droga. Mga isa kay mga rikabulan nga surveillance nila nga ginimo sa kay Arnaiz kag madakpan nila amo ni bali ang bunga sa mga tao tungod sa tuan ay una nadakpan nila sa mga bypass operation nga katunog sa ngalan ni Arnaiz tigin validate ini in confirm ini kag dito may mga asset man ang pulis nato nga lapit ni sa iya amo to nga gintira kagabi kag naging positibo ang ila siri nga drug operation. Yari si Hebe sa interview sa Aksyon Radio. Bali, almost 1 month man kita nakabaton sa information nga yara dira ang suspect. So, immediately, together with sa aton nga police pusher buyer and then sa aton nga asset na conduct sila by bus and then naging positibo ang operation. Wala ni siya na aton nga lisan is because yara siya sa area sang barangay kundi siya nag-reside. So, ang aton lang diri is information lang nga nabatunan and then sa kung amo nakadamo sing items nga aton nga na-recover ma-fall na siya sa HBT. May mga pusher man nga diri nagadlagan man to sa iya sa Banago and then makuha items. So amoy na nga na-monitor siya nga nag-engage sa illegal nga droga. Mayara man nag-confess sa aton and then sa validation naton nga kung inang mga impormasyon matuod bala. So nagagwa ang iyang ngalan. So amoy ito nga naka-confirm kita nga isa siya sa nagdagdag man diri sa area. Iyaman items kag may mga information gid kita nga nakuha man sa iya nga source. So subject for validation pa ini naton i-confirm gid naton kung ina nga information matuod connected man siya sa drug group nga nag-operate. Si Police Major Charles Sever, ang hepe sa station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Pagbalag report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, kadtuantang balita sa Kapitolyo, si Aksyon Marlon Hinovia, launching kag MOA signing sang Negros 3rd District Coastal Resources Management and Development Council, ginpatigayon sa Kapitolyo, subong adlaw. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Dari sa mga social hall sang Kapitolyo Provincial, bago naman natapos ang pagpermahanay sang kasugtanan kon Memorandum of Understanding ang paglunsar sang Negros 3rd District Coastal Resources Management and Development Council, bali ika-5 na ini nga alyansa sang mga local government units dari sa Negros Occidental sa Tinutuyo nga maprotehiran magpapabilin ang mayong produkto sang mga mangingisda o kon marine resources. Ining gipangunahan ni Governor Eugenio C. Apong Lacson kag ni Negros Occidental 3rd District. Signal. Madali ang presensya kag nalakipan sa mga nagperma ang direktor ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kasi Director Remia Apari. Era sang mga palugyan si Director Apari sering 5 taman ka mga LGU sa ihirap ng distrito parang mangin maayo ang suportan nila sa mga mangingisda kung paano maprotektahan ang mga isda sa baybayon kay man subong existing pagali ang ginatuwag nga closed season sa 3 ka mga species ang isda November 15 to February 15 hindi pwede makakuha sa 3 ka mga species sa isda ng mackerel kag sardinas may isa pa gid bangod amo ni ang bulan sila ang nagapamuto. Katapos ang pagparmahanay sa ning kasugtanon, gin-ilihir bilang presidente sa nga council si Victoria City Mayor Wantan Langka. Ang sa nga budget ay pa ma-istoryahan pero nagpasiguro ining 5. Although ati ang may mga coastal areas kaga barangay bali 4 lamang mo ka mga LGU sa ikatatlo distrito kamantin Banwa sa Murcia sa coastal area pero kalakip man siya
mga nagperma sa sinikasugtanan nga si Mayor Jerry Rojas. Kaya sila sa meeting pagkapat na ngayon sa pasunod sa nga 2-8 na ni matupangan ni sa 2020 hambalan ang dugang nga plano. Yari si Governor Bong Lacson. The 3rd District has finally formed an alliance to protect its respective coastal resources. So this is very important because now it becomes the responsibility of all LGUs within this district, to protect from illegal fishing or from overfishing, from observing closed seasons, and also, as mentioned by BIPAR, the responsibility to keep the coastal waters clean. So I congratulate the 3rd District for this alliance. So, sabay sa budget ka namunuhan ko na pasiguro man ang 5 ka mga local government units nga mag-share kag tipon-tipon sila sa pundo kag posibilidad nga mag-pain man dali sa funds o kon budget ang taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang report live, by the way, ang ining aktibidad nagaparehong pastor to sa mga hapon para ang miyara sa meeting kitsubong ang technical working group. Report gikan sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial ang Kaaksyon yung Aksyon Malo Hiroboya. Wala sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby dugay-dugay ha sa aton sining mga out-of-town reporters. Sa mga kaaksyon tadra sa Anton Plaza Herbal Coffee Mix, coffee tanay, basi ko gagagumon blang pawinsaron nyo, mag-relax. Kurog-kurog ang lawas ta. Hindi acidic kag sa way nagakatulog, hindi patulog. Isang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Isa pagid ka produkto driho kasaguya kag ang mga maito mangilok dira no. Para gid sa imo kaaksyon. Santo yung mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang mana mabakal online, kundi gani pa-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani padala lang sa mensahe sa Kalusugan Yan Facebook page. May lang pag-monitor kay Geraldine Regala. Gatamiyaw lang kay Lula ay Bangkaya. Si Mikey kag Tita Jocelyn Bangkaya. Halin sa kay Geraldine Regalang panamiyaw kay Christian Roa dara sa Victorias. Kay Cathy Veer. May lang pag-monitor happy 10th birthday kay Creslin Viri sa Barangay Araala, Carlota. Kay Joe Baya and kay Kasimanwa Joanna Marihotar Olino. Tingnan naman na himuon nila sa aton lugar Action Rex. Alaw busan ninyo VMC kapangkot-kot na. Huwag ginaslaw brahon da Joanna. Dapat ipalayo. Okay man na siyang magkot-kot. Pero ipalayo ninyo sa mga tao nga madasig malamitas ang perting baho manadano. Ang ato ng mandra VMC dapat medyo careful man. Kaglang taon taman kung sino mapiktuhan, hindi kayo dala-dala lang dayon nga offer obra. Magka-obra lang pero pitiksintas ang ikayong lawas na piktados obra ninyo. Dira na sa Barangay Purisima sa Manapla. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 29 ang aton oras. 129 na kaduanta ng reports gikan sa kay Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa duha ka improvised nga shotgun nga may live ammunitions ginton over sa isa ka barangay kapitan sinigid lamang nga aga. Yari ang countdown sa balita ni Aksyon Roger Gotib, Jer.
Si turnover sang isa ka barangay kapitan sa barangay Mabiling, duha tanan ka mga improvised shotgun upod ang mga bala sini nga mga live ammunition. Kag subong man isa ka binangon nga sa diin ini ang ninibitan nga mga armas ang gin-abandon sa isa ka lugar sa may insik, sindak kanaan barangay Mabini. Wala man masiguro kung wala ini nga mga armas ang may konektado dito sa ginatabo nga paglinaway sang tinalikdan nga Lunes sang gabi sa diin may ara nga pilason matapos nga gibuno sang iya sini duha ka mga bayaw. Ining duha ka mga armas nga isa ka balik-balik nga pugakhang kag may ara pa nga bala nga live ammunition kag subong man ang isa pagid ka improvised shotgun console pack ang turnover karon sa investigation section sa kapulisan sining syudad mga alas 11:05 sinigid lamang nga aga sunod sa kapulisan ilan na lamang ini nga imuson agod nga hindi na makahalit pa samtang ang biktima sa tong tinalikdan nga stabbing incident sang Lunes sa parahin pangayara man sa hospital. Report gikan sa siyudad sang Cadiz una sa balita una sa aksyon ini sa aksyon Roger Gutib naga-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita gikan sa siyudad sang Cadiz, sa iluhantang balita ni Aksyon Percival Villamor sa Central Negros, duha ka persona na aresto sa pagi sabay bust operation, ginpasakaan na sang kaso. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Percival Villamor. Ang Valladolid na Police Station, Valladolid Negros Occidental, formal na nga gina-inquest o kung ginpasaka sa korte ang kaso sang duha ka persona nga ginbaybas sadtong sa 1 sang Disyembre. Ang police station sa papamuno ni Police Captain Josette Catonina, Chief of Police, ini duha ka persona dadakpan sa ginkilala dire sa kay Dolores Cordero y Lacerito alias Lore, 61 anyos, babayi, kag isa ka pensioner pumuloyo sang barangay Ayungon, La Carlota City. Kag si Donel Cirillo Ipugon alias Duna, isa ini siya kagi, 34 anyos, pumuloyo sang barangay Sagang, La Castellana. Ini sila nga duha nakuhaan sa ila posisyon kag kontrol sang tatlo ka heat-sealed plastic transparent suspected shabu nga bayular ini sila sang 9165. Si Dolores Cordero ini siya gilbagatan na tubang sang kaso sa pagbayular sang section 5 kag 11 kag 12. Ini naman si Duna Ati bayular sang section 5. Ini sila nga duha naglapas sang the Anti-Drug Act 2002 sa Republic Act 9165. Ini gininquest sa Provincial Prosecutor's Office, Branch 62, Bago City. Ini ang duha ara karon sa custodial facilities sang Valladolid PNP. Nagaulat na lang sa commitment order kalin sa korte pakadto sa BJNP. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor, report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, gikan sa siyudad sang La Carlota. Si Aksyon Arnolfo Salmorin may detalye pa sining CPP-NPA gindeklarar sang LGU sang Banwa sang Calatrava bilang persona non grata. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Arnolfo Salmorin. Action rate alas 10:31 sang aga, December 5, 2019, ang local government unit sang municipality sang Calatrava kag sang guni ang bayan nagkauyon kag naghimo resolusyon number 2019-95 na ang CPP-NPA gideklarar as persona non grata sa amo nga Banwa sang local government unit. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Aksyon Arnolfo Salmorin naga-report, una sa balita, una sa Aksyon Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Arnolfo Salmorin. Balita gikan sa Banwa sang Calatrava kag siyudad sang San Carlos. Aksyon Radio Philippine Standard Time
Launa, 35 ng aton oras sa mga kaaksyon tadra Santon Plaza Baloel sa mga athletes naton sakit ng lawas, tuhod, ang aton sining nga hawak, ang aton sining nga dapa-dapa, tungod man sang perting nga jogging kag practice no sa volleyball, basketball, amuning bulong ta Santon ni sa porsyon nga nagasakit i-massage lang mga 30 minutos tubtob isa ka oras ang likod ta sigurado makarelax ni Santon kaparmasyaw kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang sa mensahe o kung mag-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:41 ng aton oras sa langalan nata sa tiyempo, mga kaaksyon, sininga bahin mapag-goodbye na kita. Salamat sigid mga kaaksyon sa inyo sininga pagpakigupod sa isa edisyon sa Aksyon Balita Banat Muli. Standby na sa This Is My Life, iga sunod sa diniginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon